Los Angeles News, celebrating life the way it is. Ikaw pauli
Alright, mayong adlaw sa tanan. Hidlaw Sadya Season 3 Episode 8, Kultura sa Dughan, Pagpadayon sa Palaabuton. Gani, Doc Joe, sa siningatin niyon, ginatamyaw na to. Sa aton nga mga viewers, labi na gid sa imo, Doc Alex. So, aton nakita ang aton nga ginlantaw, bago lang gid, Doc Alex, no? Doc Joe, ang imong ginabayo, subong, iyagid ka katutubo, no? So, may paano sa Doc Alex, symbol ni sa sang katutubo, the cloth of honor. Cloth of honor. Honor na siya, honor. Ang nami si ni Doc Joe, samtang ginasuksok mo ina ang imong chaleko nga cloth of honor kag ang imo kalo. Umati kita sang chanting sa mga kabataan sa tribo. Kag kabalukong Irainon tribe ni nga mga kabataan nga ang ilagid da ugat dito gid sa clan ni Dato Marikudo. So, ilang taon ta, Doc Joe? Nambal mo na kakanin. Okay, Doc Joe, nabatian mo to? Chanting ito sa mga kabataan sa tribo nga gahatag honor sa aton Diyos sa katutubo nga terminolohiya ginatawag nga pagbabaya, no? Kag of course sa imo nga katapo sa sini nga tribo ginatagaan ka man ta si dungog sang mga kabataan nga na. So namigid nga makaupod kita liwat sa aton mga kahidlaw kag kasadya subong nga adlaw kag damo pa kita istorya nga ginaprepara para sa aton mga kahidlaw kag kasadya. Namigid nga ato na lantaw ining isa ka chanting sang mga kabataan. Kay subong nga panahon to, Alex. Ari kita sa kahidlaw kag kasadya. Kung naton madumduman. Ina nga mga istorya ginpiparar ini sa sini nga programa ilabi na gid sa imo, Doc Alex. Yes. Kay subong nga panahon damo na digital platform kag mga sugilanon nga pareho sini nga ginalantaw natong subong. So nagadungdong sang aton hindi naton makalimtan ang mga tingog sang aton mga katigulangan. Oo. Kung mga ancestors. So Doc Alex. Okay, sang sa episode 7 last week na do pareho lang nga naglakat kita from Bacolod to Vietnam. Kag nakita naton ang healing traditions nga nagalantaw sang pag-ayo hindi lamang sa lawas pati na sa kalag. Yes, Doc Alex, masulod naman kita sa mas lapad nga tema. Nga ako sa diin, nagaangot sa tanan nga mga pumuluyo. Correct. Ang kultura sa dughan, pagpadayon sa palaabuton, Doc Alex.
So ang pamangkot, ano ang papel sang kultura sa aton pagpangabuhi? Kag paano naton ini mapadayon para sa masunod nga henerasyon na Doc Jo? Agud masabat ang ini nga mga pamangkutaan Doc Alex. Pasiplatan naton ang mga panublion nga hindi malimtan. Ang importante nga hatag kita sang intro, no? Kag aton ini lantawon Doc Jo ang mga sinauna naton nga kalingawan bisan pa sang gamay pa kita, no? Kaini sa kaaluan sang RMN, no, malantaw kita sang excerpt lamang sang drama sa radyo nga sa una gapamati kita sang radyo do pareho lang nga nagalantaw kita sang TV kay ka descriptive kitama sang ilang pag-describe, no, kung ano ang gakatabo. Pero makita naton gali sa studio amo ini. Day! Oh, Day! Dahil ka nagkagtuman? Kaya napabalang pangita namon sa imo. Ay, oo, matuod, no? Dali ka mo. Sunod ka mo sa akon. Ha? Sa diin ka makadtuhaw? Basta lang bala. Ay, Nakasugod ng kasal? wala pa guro eh. Mga isa pa siguro ka oras. Dasigan ninyo. Ari ang liabi. Abrihin ninyo ang ganhaan lusot sa piyak nga ginarian. Dasigan ninyo. Ari na kita. Sige na. Abrihin na ninyo. Ari ang liabi, oh. Dali lang. Ara na, Viana. Ay, sorry. Mahal nga prinsesa, gali. Serhe, kag magsunod ka mo sa akon. Okay. Hulata lang ninyo ako sa guasang kwarto. Hindi ko mabatas nga gubo ng kasal sa best friend ko. Kinakonsensya ako pero hindi. Hindi. Amo niya ang gusto ko eh. Nga hindi madayon ang ila kasal. Pero hindi eh. Palangga ko si Ali kag hindi ako luyag nga masubuan siya. Bahala na lang ini. Bahala na lang. Wow! Katahom-tahom katama sa imo, Lala. Wala sang makatupong sang katahom mo subong nga adlaw. Salamat, nanay. Excited na ako katama. Matapos na kunta niyang adlaw ngayon eh. May nagapanuktok. Base kung iloy mo na ina nga Reyna. Ikaw? Anong ginabuhat mo diri? Kag sa ano ka nakasulod diri? Hindi na kinahanglan, ina. Pwede ako makasulod. Luyag ko lang masugilanan si Lala. Hoy, madaligid lang! Anong kinahanglan mo, dere? Kag nga nakasulod ka, dere? Kinahanglan nga makasugilanon kita nga duha. Kinahanglan nga makahibalo ka sang... Mahimo bala? Magwa ka na, dere? Lala, kinahanglan mamati ka sa akon. Magwa ka na, dere? Wala sang pulos ang ihambal mo sa akon. Ikaw nga isa ka traidora? Dapat ko bala nga saligan? Pagwaan ninyong babae nga ininay. Gobo niyang adlaw sang kasal ko. Pagwaan ninyong babae nga ini. Nga aging kasundan ninyo nga makasunod din ang babae nga ini. Lala, hindi ka mo magdayon. Magpalayo ka mo. May malaing nga matabo, magpati ka. Hindi ka mo magdayon. Wa! Wa! Dali ka! Dali! Magpati ka sa akon, Lala. Magpati ka! Lala, magpati ka! Kag sino siya nga patihan ko? Ha! Kahibalo na ako. Luyag niya nga gubo ng kasal ko, nay. Pero hindi ka mo magmadinalagon. Wala sa makapugong sang kasal namon nga duha ni Ali. Hindi ninyo mapunggan ang kasal namon. Dapat lang nga hindi mo pagpatihan na to. Sige na. Hindi na paggubang adlaw mo. Kinahanglan subong. Manginhapi ka. Agod nga wala sang negatibo nga butang nga mag-aabot sa imo, Lala. Hindi ka magkabalaka. Ginpagwa na siya sang gwardya. Wala sa makapugong sa kasal namon ni Ali, nay. Wala. Nakasalnak, no? Kinahanglan nga makita ginilang katahom ko. Ara na, kita na mo, Marcia.
Taas noo ka dapat, Flora. Nay, madasma ka, ha? Te, ano? Hara na. Nagasunod na sa ato ng mga hari kag mga reyna sa iban nga ginharian. Ay, bonggang mga dekorasyon, nak. Tulo ka. Si Lala. Kaya na nakita ko nga nagapungko siya sa kalesa nga nadekorasyonan kag napalibutan sa madamo nga bulak. Oh, katahom katama sa'yo. Ay, tinak. Ginatulok nila ako. Hoy, nagwapahan. Gid sila sa akon, Oo, Nay. Matahom ka gid man eh. Nakasunod ako sa imo eh. Anay ka? Ay, nga ang reyna lang ang ara. Ang hari wala haw. Basi kung malayo ng pamatsyag, Nay. Naton, wala siya gana sa kasal nga ini. Hindi ka ganit niya kilala. Pero wala na siya sang mahimo pa. Iya ka Pinoy nga seremonyang kasal nga ini. Pati ganing pari Pinoy man. Ay, nak. Diri na ako magpasto, ha? Oh, dira ka. Hulatad ang mangin asawa mo. Ay, abo, kang gwapo-gwapo. Ginsang anak ko ba? Ara na. Nagapasulod na si Lala, Nay. Diri lang po, nak. Magtindog ang tanan. Istorya sa ni ulang imoy man to ang ginkuan nato sang excerpt, Doc Jo. Identity sang bilang kita nga mga pumuluyo diri sa NIR na tasbong, by the way, Doc Jo, hindi na ta Western Visayas. Upod na dira ang Panay. Gani do Alex. Sang una nga panahon ni bag-o lang gid subong lang gid ka tuig na official nga Negros Island region na ta. Region 18. Amo na sakto na to, Alex. Correct. Kag bangod sina ang aton identity kag values naton, makita naton ang drama nga ato nagalaragway sang ginarian sa tutuod lang, Doc Jo, ginarian na tangadaan sang una diri. Ang una-una tagid yang hari ara mismo sa Panay, way nakabalo ka gina, Doc Jo, di ba? Kung sino ina, Doc Jo, pagi sa paglantaw sa sining video. Among ini. Bago pa man marating ng 10 datu, ang baybayin ng Panay, may isa ng pinunong tahimik na nagbabantay sa lupaing iyon. Hindi siya nakasuot ng ginto. Wala siyang mga sundalong armado. Ngunit siya'y isang hari. Sa puso ng kanyang mga kababayan, isang aita, isang datu, isang pinunong pinili ang kapayapaan kaysa digmaan. Siya si Datu Marikudo. Walang gintong korona, pero siya'y may korona ng tiwala. Walang trono. May pagkain ang bawat pamilya. May respeto ang bawat isa. At may kapayapaang hindi matutumbasan ng kahit anong salapi. Dumating ang 10 datu. Mga pinunong tumakas mula sa kamay ng isang malupit na hari. Sila ay sakay ng balangay. Dala ang pag-asa, pangarap at pananabik sa isang bagong simula. Ngunit alam nila, ang lupaing kanilang inaasam ay hindi kanila. Kaya't sila ay humarap sa datu ng Panay, si Marikudo. Walang pananakot, walang panlilinlang. Sa halip, naghandog sila ng gintong salakot at alahas, hindi upang bilhin ang lupa, kundi upang ipakita ang paggalang. At si Marikudo, hindi niya ibinenta ang kanyang bayan. Ibinahagi niya ito, alang-alang sa kapayapaan, pagkakaibigan, at pag-asa sa kinabukasan. La la la
sa kumbalitaw, manindot pamasaya, ayaw na kabugnaw. Kilong, taon sa sinulong, nagtanaw kaningay, nagkabisayang lawan. Ay, sa kumbalitaw, manindot pamasaya, ayaw na kabugnaw. Tigadong, taon sa sinulong, nagtanaw kaningay, nagkabisayang lawan. Awit na labing karaan na karpo sa atong kabunturan. Ay sa kumbalitaw, manindot pamasaya, ayaw na kabugnaw. Tigadong, taon sa sinulong, nagtanaw kaningay, nagkabisayang lawan. Ay, sa kumbalitaw, manindot pamasaya, ayaw na kabugnaw. Tigadong, taon sa sinulong, nagtanaw kaningay, nagkabisayang lawan. Nagtanaw kaningay, nagkabisay ang lawan. Please subscribe to our channel for more. Alright, Doc Joe, mga kahidlaw, mga kasadya, ari na kita sa pasiplat sa kultura, diri naton makita ang kaanyag sa aton kultura, no? So, ang aton palanablion halin sa mga chanting sa kabataan, sugilanon sa mga katigulangan, arte, kag hasta pagkaon. Istoryahan ta pagkita karon, Doc Joe. Doc Joe, sigurado kang madamo sa aton pumuluyo ang naka-intindi sang sugilanon sang barter o panay. Pero basi pwede taliwat isugid para mas madamo pa ang makahibalo. Doc Alex, tama gid na, Doc Alex. Ang istorya nagasugod sa isa ka dato nga tumandok nga pinuno sang mga ati diri sa Panay. Siya amo si Dato Maricudo. Wow. So kaupod niya ang iasawa nga prinsesa nga si Maniwangtiwan or Maniwangtiwang. So amo ni Doc Alex. Okay. So pag-abot sa napulo ka dato halin sa Borneo, nagpakig-angot sila gilayon sa kay Haring Maricudo agud makapangayo sang duta nga ila mapagapuy-an kag didto maluntad ang kasugtanan nga kilala subong bilang barter of panay. Doc Jo, sa una nagkatabo ng barter kag amo ato.
Dok Alex, sa amoy na ang kabaylo bala Dok Alex, ang naging baton ni Maricudo kag ni Maniwantiwan ang salakot nga bulawan Dokalo na Dok Alex mo. Tahom. Ang manangyad nga kwintas sang prinsesa. Oo. Kag ang iban pa nga mga bahandi o kung mga treasure kagalindira natukod ang tatlo kasakop sang isla. Amo ang Aklan, Irong-irong kag Hamtik. Amo nang Hamtik antike Bladok Arik. Amo nang ang Iloilo amo ning Irong-irong subong. Ang Aklan amo nang Aklan gihapon subong. Gani hasta subong ang iya Sugilano nagapadayon kag ginasaulog parehas ang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan nga nagapakita sang bug-os nga kasaysayan sa kultura sang panaynon. Ang musika kag kultura pareho gid nagahalin sa dughan kag nagapadayon sa katawhan. So gapasalamat kita una sa nga nagpakita sang ila abilidad ang Sumag National High School Choral. Kay dala nagapakita man sang aton nga duna ng talento nga ara na sa aton nga mga dugo, dokjo, ang pagkamusikero kag ang pagka-abilidadan sa patag sang hindi lamang kanta pati na saot. So amoy na dokjo ang aton nga abilidad, no? So sa siningit nion magaliton naman kita dokjo sa labaw sa ikasarang kag aton na tawgan ang aton bisita. Karon nga adlaw, ginapalipayaton nga ipakilala sa aton mga kasadya si Humphrey Miles Dibayot, isa ka pasyonado nga leader, academic achiever, kag proud advocate sang youth empowerment kag humanitarian service. Si Humphrey ang president sang Supreme Secondary Learner Government, SLG. Sa Sumag National High School, sugod Marso 17, 2025, kag subong man ang president sang SSLG Federation sa Schools Division Office sang Bacolod City, sugod Marso 18, 2025. Sa iya liderato, nagapakita siya sang dedikasyon sa pagpaligon sang kabataan bilang mga responsableng leader kag aktibo nga miyembro sang komunidad. Bilang youth instructor sang Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter kag trained CPP disseminator, kinatudluan niya ang mga kabataan sang leadership, humanitarian values, kag community service. Isa man siya ka IHL disseminator, Pledge 25 disseminator, kag RCY volunteer. Nagahatag siya sang inspirasyon sa mga kabataan sa pagsunod sang prinsipyo sang pagkabuhat kag pag-alagad sa isig katawo. Ang iya track record puno sang recognitions kag awards, lakip na ang Academic Excellence with High Honors Leadership Awardee, Outstanding Performance in Communication Arts, Best in Filipino, Outstanding Red Cross Youth of Negros Occidental, Outstanding Red Cross Youth Council of Negros Occidental. Sa extracurriculars, aktibo siya sa theater club, science club, One Club, kag madamo pa nga school organizations. Si Humphrey nagapakita sang halimbawa sang kabataan nga may integridad, talento, kag kasing-kasing para sa serbisyo publiko. Isa siya ka model sa pagpadayon sang kultura sang kabataan nga may pasyon sa edukasyon kag serbisyo, kag sa iya pagpanguna. Siguradon nga mas nagapabakod ang kabataan sa Bacolod City. Mga kasadya, damo kita sang matunan kag ma-inspire sa iya mga achievements kag leadership journey. Si Humphrey Miles Dibayot. Alright, Humphrey. Good evening. Mayong gabi, sir. Kamusta ang imong mga activities ining adlaw sang Domingo? So subong sir no, luckily man do tawhay mat kita subong wala man kita sa activity man nga gin kadtuan sa sining adlaw. So nagapasalamat man ko gani. Okay, so kanami no nga nagatagagid sang ligwa sa aton nga palatuntunan hidlaw sadya kay ang aton nga palatuntunan nagalaragway sang aton identity bilang mga katutubo pa sang una sa uli na adapt naton ang pagka-Pilipino tungod kay ginhingadla ng aton nga pungsod ni King Philip kag amoy na ang aton ngalan Philippines, no? Kag ginapanumbalik naton ang mga kultura sa aton mga katigulangan agud to nga hindi malipatan sa aton kabataan. Kangay nimo nga isa ka maukod nga estudyante nga talentado kag hindi man deny ang imong mga achievements. Gani isa sininga tinuon na bilang pamatan-on nga aktibo sa kultura kag komunidad
ano ang pinaka-paborito mong aspeto sa aton kultura nga gusto mo ma-preserbar? Siguro sir no, ang pinaka-paborito ganyan kultura nga gusto ko ma-preserba is ang ginatawag nato yung pagbuligay sa isa kag isa. Wow. Labi na gid diri sa Bacolod nga makita tagid yang damo sa tao ang ara gid gusto nga magbulig sa isa kag isa. Kag man bilang isa ka bataan, amo man ang gusto kong ipabalo sa tanan or ipalapta sa tanan nya manami gid nga kita tanan yung mga tawo magbinuligay sa isa kag isa. Kag isa man siguro hindi matawag naton yung kultura, pero let's say a symbol man no sa aton culture nga pagiging resilience, positivity is ang matamis naton nga yuhom bilang isa ka Bacolod non diri sa Bacolod. Kag amo gid na manami gid tulokon kung tanan kita nagabuligay, and siguro amo gid ang pinaka paborito ko gid nga kultura kamiyara kita. Wow. So, kaangay abisang mga activity niyo sining mga sinimana, ang tema ninyo amugid ang pagbinuligay. Kagkabalo ko nga sa imo nga mga activities, may mga group dynamics kamo dira nga gina-highlight ang pagbinuligay. Kag sa imo pananaw, paano naton mainganyo ang mga pamatan-on nga pareho mong magpalangga sa aton tradisyon kag panulok sa aton kultura? Siguro bilang isa man ka community leader na dapat mga iba niya community leader is also dapat man niya ginapalangga ay ginapreserba ang kultura nga mayara kita. Ipakita naton sa ila nga hindi lang iniisa ka history nga ginatawag, kundi parte ini isang aton pagkatawo ini aton nga identity, kag isama ni dapat sa ginaserbisyohan naton kag ginapalangga. And if we connect culture to community service, mas makita naton nga amo na mas meaningful ang ginaobra naton, mas buhi ang ginaobra naton, kag dira tagid mabalaan nya kung epektibo ang ginaobra naton yung mga proyekto. And amo na our goal man no is to create man projects in line with the culture that we have. Because amo na again, ang culture is one of the foundation yung nagapaobra sa aton nga identidad bilang isa ka tawo. So, sa mga eksperyensya mo sa nanuhay-tuhay ng mga competitions ngayon mo na intrahan, ano ang mga na-learn mo ng mga basics bilang isa ka Pilipino na 100% pure-blooded nga talentado? Anong mga learnings mo? As ang una, I am more on public speaking, mga contest. Then, I once discovered the Binalaybay contest, no? And amo na, dara ko natun-an nya may ara kita gali isang Binalaybay nga contest kag diri mismo no sa aton nga lugar. May ara gali isang ginatawag nga Binalaybay. And amo na kaya linsa muna sa para ko sa elementary wala mo ka idea nga may ara ta na isa ka mo na klase nga competition nga ginobra diri no. And amo na amo siguro one nga na learn ko is that we have Binalaybay nga ginatawag. Wow. Sa pagdihon mo sang pagbinalaybay, ginapaminsaran mo gid na o kung nagaabot lang gid sa imoya ang insights para nga magdihon sang isa ka binalaybay? Ligid guro, nagasulod lang gid sa utok ko kung anong gusto ko nga mabatyagan sang mga nagapamati sa nga kon nga ginaobra nga piece, kag kung paano ko gid ma-relate ay more focus ko sa pamatanon. Every time nga may binalaybay ko nga piece, gina-focus ko gid nga makarelate mismo ang mga pamatanon sa piece nga ginaobra ko. Amo na nga daw mala Gen Z and millennial nga binalaybay ang ginaobra ko nga mga piece, hindi nga mga competition nga na intrahan ko man. May ara ka nga mensahe nga ihatag si imo kapareho nga pamatanon parte sa papel nila sa pagpadayon sang kultura naton bilang Pilipino, bilang pagkapamatanon sa postmodern naman yang nga senaryo. Ano ang mensahe mo? Okay. Sa tanan yung mga fellow kung ang mga pamatanon, when it comes to culture, siguro ang mabalugid kita ang may pinakadako nga papel agad nga ma-preserve kag mapadayon naton ang kultura nga mayara kita. Kaya mo na gani kita ang mga kabataan, and we are the hope of future sa aton nga nation, no. And amo na siguro mahambal ko nga kita gid mismo ang may pinakadako nga papel agad ma-preserbat ang kultura nga ginatawag. And I hope that we
focus man sa culture, especially student leaders nga let's have also projects in line with our culture. Damo na ang mahambal ko lang ganyan kita ang may pinakadakong papel sobrang tagid ng tanan agod mo preserba tayo ni. Dugay na ni namon nga ginaistoryahan ni Doc Joe ang papel sa mga pamatanon nga amo ang mga responsable sa pagpreserba sa aton kultura. Pasalamat kami, ikaw isa sa mga lideres nga nakita namon nga magpadayon sa aton yang ginapalangga nga kultura, no? So makita ta ang kaimportansya sang role sang pamatanon kaangay nimo kay importante gid nga we will build a strong foundation society agud nga sa diin mangin successful kag mangin progresibo ang aton nga pungsod makabenepisyo ang tanan pangkabilugan. So madamo gid nga salamat sa imo tinion ginakalipay namon ang imong pag-guest diri kagabay pa nga hindi lamang ini ang katapusan may sadason naman nga mga episodes magakilit anay naman kita upod sa imo dira ang may tagipusoon sa aton kultura nga mapasanyog naton nini kag mapreserbar bilang mga Pilipino. Yani salamat kag ang imo parting shot ng katapusan nga hambal. Sa liwat no nagapasalamat yun kami no sa tanan yung mga nagatanaw subong especially sa kon yung mga SSLG dira labi na gid kay Bebe kay Antoinette. So hello sa tanan and kabay pa no nakita nga mga liderato magapadayon sa pagserbisyo kag pagpreserba sa kultura nga mayara kita diri sa pungsod. Kindly air na lang ang inyong mga forthcoming activities parang hindi malimtan, no? Ang siling naton yan, ang pinakapaborito naton yung kultura isang pagbuligay. So sa sining bulan kami nagapangayo man sang bulig kag donations sa mga mayara sang dako man siguro ng mga bilin dira igapay kami sa mga donations sa mga naapektuhan ngayahatag namon sa mga naapektuhan sa may barangay 27 nga accident. And we'll have also our upcoming State of the Learner Government Address sa eskwelahan for the first quarter yung mga accomplishments kinaubra sa student government dira na mo ni-present sa mga estudyante. And upcoming Teachers Day man no, siguro gusto mo na mo ipasulod ang mga different yung mga activities and in line man siguro kay culture nga ginatawag. And I hope man nga sa pagpadayon namon sa pagserbisyo with the student government mas madamo pagid kaming maubra ang mga proyekto nga in line sa ton nga cultures gimiyara kita. Wow. Salamat gid madamo sa liwat Humphrey Miles kabay pang magasanyog ang inyo mga aktibidades sa sining semana ilabi na gid sa inyong advocacy and that is to help one another most especially those who were natabo dito sa barangay 27 nga nasunugan, no? Kabay pang bendisyonan ang imo nga mga kamot kag mga panghunahuna sa pag-lead sa mga pamatanon. So thank you so much. May God bless you, Humphrey Miles Bayot. Madam, magiging salamat, sir. Alright. So magaliton kita mga hinigog mga kahidlaw kag kasadya sa istorya, no? Ining kay Humphrey Miles Bayot, istorya nga sa diin ginabuligan niya ang mga pamatanon nga mangin leader man kag siya among modelo makapakita sang ehemplo sa kadamuan nga mga pamatanon kag subong man ang isa pa gid ka leader, no, pero hindi diriya sa Pilipinas kundi dito ya sa United States nga ginadayaw man ang iyang prinsipyo kag ilang taon ta si Charlie Kirk. Not counting gang violence. Counting or not counting gang violence?
violence. Charlie Kirk died yesterday, but his warnings about modern women will outlive him. Charlie Kirk is gone. It still feels unreal to write that. But if there's one thing death forces us to do, it's listen again to what a man stood for. And Charlie stood for hard truths. Truths about men, women, and the collapse of family. Here are the warnings he left us. Warnings we can't afford to ignore. 1. Men without women lose their way. Charlie warned that if men see no chance at marriage, family, or future, they don't just sit idle, they burn out. They join gangs, riots, addictions, or disappear into isolation. A man without love or legacy doesn't build, he self-destructs. 2. Honor is priceless. Never split it. Charlie used to say, never split the bill on a date, not because of the money, but because of the honor. If a woman isn't worth your buck, she isn't worth your time. And if she doesn't value your sacrifice, she won't value your leadership. 3. Test her. With discomfort, not luxury. He told men, take her on a road trip, not just to a rooftop dinner. Because anyone can smile when the night is perfect, but only a woman who can endure stress, delays, and pressure with you is worth building a future with. 4. A man without vision. Sounds like a loser. Charlie was blunt. If you don't know where you're going, no woman will follow you. Be assertive about your future. Have a destination, not just a desire. Because men who drift lose respect before they lose anything else. 5. Modern liberation is madness in disguise. He spoke often about women calling promiscuity freedom. But the more partners a woman has, the more likely she is to be depressed, anxious, and medicated. That's not liberation. That's slavery with new branding. Final word. Charlie Kirk died yesterday, but his words will outlive him. He reminded us that men need vision, that honor must be guarded, that women who call lust freedom end up broken, and that societies collapse when men have nothing left to live for. Agree with him or not, those truths remain. And if we ignore them, we will pay with more broken homes, more fatherless children, and more wasted lives. Rest in peace, Charlie. The man is gone. The warnings remain.
ang ginpakita ni Charlie Kirk kag ni Humphrey nagapakita nga bisan diin nga duta isagid ang tinaga. Ang kabataan amo ang dalanon padulong sa palaabuton. Whether we like it or not, amo gina Doc Joe. Sila ang nagadala sang kultura kag identity nga hindi dapat madula, alright? Yes, Doc Alex, amo gina. So, ari kita sa natawag Doc Alex nga nagapaintindi lang ini nga hindi naton pagpabayaan ang mga matanon. Tama. Amo gina ang importante. So, amo na ang pinakadako nga role sang mga ginikanan kag subong man ang eskwelahan kay pila lang ka oras ang mga kabataan nga ara sa balay mo. Ang nahimo nga education gid major amo ang ara sa school nga hindi matatapan sa mga maestra. Pero ang number 1 gid nga gatadol supposed to be tani ang mga ginikanan gid na sang gamay pa bala hasta mag 12 years old na. So ang aton nga government nag-take over, pero doon sa iban nga mga education na lokalik masiling naton nga medyo burden na kayo sa maestra. Ginalantaw naton ang mga ginikanan wala man capacity labi na gid kon ang mga English, Math, Tagalog, ban pagid nga mga educational nga mga subject, hindi man kabalo ang mga parents magtudlo sina. Pero ang practical way nga how to preserve sang aton nga kultura ara gid na sa mga ginikanan. Kag supposed to be amo nang dani ang aton ginfokusan sang aton nga pungsod no sa mga challenge ni Doc Alex ang aton ginapagwa subong labi na gid sa mga lideres sa sini nga pungsod. So kung paano ma-preserve ang kultura kag ma-preserve ang mga kaliwatan nga kung sa diin amo tani ini ang mga priority gid nga i-educate, ma-preserve kay ari diri amo ning ang nagarepresentar sa aton nga pungsod. Galing masubo Doc Alex nga ang aton nga kultura nagkaladula kay gin-colonize man ta. Tapos giasok-sok-sok lang ta na sang mga costume pero naton wa naintindihan bisan ang hambal ko gid matuod Doc Alex bisan ang aton nga mga sa school wala na ginatagaan pagtamod nga hanggang ano lang ta presentation man ta. Pero sa tunay nga pag ginawi wala Doc Alex malayo sa patag sa kamatuoran na. Nga ginatagaan sing importansya ang aton nga ang kultura naton. Doc Alex, regarding sa kay Charlie Kirk. So, Charlie Kirk, akong obserbasyon kay nagtindog sa prinsipyo sang Ginoo kung ano ang pamangkot sa iya, gina-insert niya ang prinsipyo nga sa diin naara dira ang kaalam no nga nagagikan niya sa langit nun. Ang Ginoo amo ya ang nagkari para nga mapalinton ang nagakaigo nagakadapat kung ano ang matarong nga bulaton sa isa ka tawo. So kadamo sang mga negatibo nga mga elemento nga hindi luyag sang sina nga palatukuran ilabi na gid sa bahin sang pagtuo nga sa diin ginadala pati sa arena sang politika. So ang natabo amo ina nangin isa ka sacrificial lamb ang kabuhi ni Charlie Kirk. May nag-comment kung ara ka sa side abis ang kamatuoran kag isang katarungan masaming gina-snuff out ang imo kabuhi no. Kay kaangay man sa atong Ginoo gin-snuff out man ang iyang kabuhi. So naga-sympathize kita ya sa kay Charlie Kirk nga nagatindog sa kamatuoran kag nagatindog iya sa kun ano ang nagakadapat no. Pero sa aton yang nga palatuntunan ginapasundayag tapagid ang mas labaw pa dira nga amo ang pagidait nga gintudlo sa aton Ginoo. Ang pagidait na bilin ko sa inyo, ang pagidait na hatag ko sa inyo nga ang kalibutan hindi sarang makahatag Doc Joe. Yes Doc Alex. Pero may ara Doc Alex nga natingala ang mga US citizens nga diri sa Pilipinas grabe ang pagdayaw sang mga citizen diri sa Pinas. Oo. Nanungod sa kay Charlie. Pero dito sa Amerika wala sa dito ginakadayaw labi na gid sa negative side. Mga kultura naton nga hindi na nangyan.
Oo, kontra sa gani. Kontra sa dito kay ang iban dito way kakilala nga may Dios, mga atheist la. Oo. Kag masubo nga imit lang ang iban dito. Bangod sang iya nga prinsipyo na dalasa niya ang mga LGBT. Kay amo masamigid niya nga ang tanan nga pamangkot niya masabat ni Charlie nga may ara gid nga diretso ang pulong sa Ginoo kag amo gito dapat ang sundon. Akig ang mga iban sa ila ang mga politician, ang iban mga leaders, ang iban nga mga kontra sa iya. Kag gani ka pasalamat pa nga ang iya nga yara man sa video niya Doc Alex. Oo. Bisa nang AI kung ano nga mga message ang pinaka the best nga pilion sang AI nga mga mensahe niya. Oo. Ang iya tong nga ginhambal nga ang nga bisan mapatay ta kung ginbalon tang paglaom kay Ginoong Hesus. Ngara kita sa Ginoo. Kay nagapadayon ang kabuhi sa pihak sang kamatayon may kabuhi, may paglaom. Kag amo na ang ginhuptan sang iyang panimalay. Kag sa iyang mga sumunod. Kag naghilob sa bilog nga kalibutan ng viral ni subong Doc Alex ang iyang kamatayon. Kag ang isa dira kay punto nga kita naton sa Keepers siya. Amo na sa ang nag-highlight sa bilog nga kalibutan nga although sa Sabbath. Damo-damo man naga-observe sa Sabbath subong ti umong gina-highlight ni subong kay dako ini nga punto bisan pa sa kultura naton nangitnon Doc Alex. Oh. Before ang mga Egyptian, mga Spaniard nga nahimo nga animiso ang mga tao bangod sang ilang paghingabot na deteriorate ang kultura langit non nga isa lang ang simbahon nahimo nga isa ka negative side nga nangin inosente ang mga katutubo regarding sini gani. Pero nga tingala ka nga sa ilang ritual ara si Jesus Christ. Ari diri si Datolo alog ari diri ang iya nga mga document ginabasa ko. Nga si Jesus Christ nga ginlansang sa cross nga amo ang manuluwas nga dapat sundon. Oo. Ti wala naman sang iban nga nagasugid hanungod sa kabuhi ni Hesus, ang Biblia lang gid. Correct. Sa aton nga panahon subong sa una nga panahon ara sa mga bato ginasulat-sulat nang na. Subong na compile na kag na siguro naton ang iya nga sinulatan amo na ang iya pulong nga dapat sundon. Ti amo na si Kurt gin ano niya gitindugan niya ang kapawa nga iya nabaton nga gisunod niya ang Bible. Correct. So nangin isa siya ka himplo. O sa mga Kristiyano no kay damo mga Kristiyano kag subong man tumuluo nga nagapati sa kay Ginoong Hesus. Sa ibang nga term sa imo Doc Alex, sino ganina Joshua? Joshua. Ang original gid nga name, Yahusha. Yes, amo na. Joshua. Joshua. So, Doc Alex, amo ning aton nga inasintro subong nga ang pagkanta, kita naton ginato. Bisan pa sa ilang nga pag-ani no may nagakanta. Sunod kanta. Tapos sa ila sa unang panahon, nakaabot ako na Doc Alex before magsugod sang ani. May ara na nga gitawag nila nga rondalya Doc Alex nagakanta da sa umpisa tawag nila, maumpisa sila ani. And then ang ila nang anihon, may ining mga musikero nga nagakanta samtang nagaani sila Doc Alex, di nga tagaan man nila. Ganun mo na sa unang panahon. Live ya sa una Doc Alex, hindi kay radyo, hindi kay ang ano nga atong ginimo technology, kundi live sa una nga may ara gid sila nga kung ani ang ilang kantahon, garana sila da kanta sila. May manukanta sila sa una. So ginatagaan sila. Ginagaan man sila. Okay. Tahom. O pagkatapos sina Doc Alex, may ara gid sila nga parte. Simple why man sila nagbulig to sa ani. Nagkanta-kanta lang to sila tapos ang iba nagabulig man kon tapos na sila kanta. Sa kamo sa una panahon wala sila ginapabuli kay may kuan kamot nila basta maguba kay hindi na sila ka violin. Yun na preserve nila. Tuduin na lang itong mga kabataan sang mga muna violin. Amo to si Lolo sa una
sa ako pagkahibalo, bisan ang mga pispis Dok Alex mag-play sa sang violin, nagakadto kuno Dok Alex, nagalapon kuno na sa iyang sa iyang likod. Friendly kayo environment, kayo ang mga tao sa una, kag mabalaan sang mga kasapatan nga ikaw naga-preserve ka sang kalikasan, makilala nila. Subong di na naton makita na Dok Alex sa una nga panahon damo manog ginapamatay ang manog way magani ko balo sa una na nga pertigali ka ang ining manog ilaga nga manog. Tawag nila nga maninina, supog. Amo na ang manog nga dapat hindi gali pagpatyon. Nga man. Kung magdamo ang ani kay ginakaon nila ang ilaga. Kundi di magdamo. Wala na ni patay ni tatay, ginakigan kami sa una, makita nila niya manog nga amon nga patyon. Hindi pagpatya kay nagabulig na sa aton diri. Dituod man gito Alex ang ara ang mga manog damo sila, way mas nagapangagat kay way man gali na mga poison. Galing sa ulihi ang ilaga giniluan. Nakakaon sila, patay man sila. Correct. So wala na. Na instinct na sila. So amo ni ang masubo nga kamatuoran. So Dok Alex ang aton nga ginlantaw man kay ina no nga sa kabuhi ni Clark nga mga tradisyon naton. Sige. Charlie. So taon ta ni Dok Jo ang panugdaon sang isa ka concern man sa pagkapatay ni Charlie Kirk. Lan taon ta? Sige Dok Alex. By now you guys heard that Charlie Kirk was assassinated, and it's a shock to many people. Some people are fearful, some people are angry. But one thing is very clear. It was not an attack on one man, on Charlie, as a human being. It was an attack on what he stood for. Biblical principles, values. This is a demonic attack. But one thing is clear in Scripture. Jesus Christ says that when the world hates us, we need to remember that it hated him first, and he was killed by human beings as well. Satan, of course, working through them. And so this is demonic. My heart goes out to the family because I lost a brother and he was killed, shot as well in Johannesburg, so I know the pain that comes with it. But we have to remember that Jesus says, though we shall die, we shall live because we receive eternal life. So Charlie is not dead. He ran his race, he's done, and now it's up to us. Made a full video. Watch it on my channel. I'll see you there. And remember, God loves you. I love you too. Diyan mga kahidlaw, nakita natin subong nga ang kultura buhigid, no? Ara sa kanta, sa sugilanon, kag sa mga talento sa mga pumuluyo, ilabinigid diri sa Dakban Luwas ng Bacolod. Kay na sa gin-interview naton si Humphrey Miles Bayot, isa ka nga competitions, iya ginpakita ang iyang kinaadman. So gani sa sinin mga tinion, Doc Jo, ang ipakita naton ang aton pagpreparar sa aton uswag sadya para nga mayara kita food security. Okay? Doc Alex, alis ni subong, paano naton masiguro nga hindi magkalamatay ang ining kultura? Kag maipasa sa sunod generasyon. Correct. Wala. Samtang gina-concern ta ini Doc Jo, ang ining mga palatukuran sa kabuhi naton kay gina-preserve naton ang aton nga kultura. Pero hindi naman naton pagkalipatan nga ang aton mga backyards tamnan taman. Amo na Doc Alex. Dapat aton to nga katuod imo to nga kwan, ay imo to nga backyard dito sa babaw bukid. So pakita ta sa ato malanaw naton ang kaimportante sang community-based production kay ginatawag naton nga backyard gardening, no? Plantaw naton. Sige Doc Alex. Sa aton likod balay, may yara sang dakon nga oportunidad. 15 kilograms, 15
grams baking soda and 100 grams brown sugar with 15 liters of water. Mix with water. Okay, halin siya sa basiwa or prime water. Pagkahawan sa paraang iyang parang iyang litro ang i-add. 15 liters. Nga 15 gid daw. Ano na proportion? Ano? 3. Ika pila pa lang na. 3 pa lang. Hindi lang para sa pagpangabuhi, kundi para man sa masustansya nga pagkaon. Amo ini ang backyard gardening. Bisan sa gamay nga espasyo o recycled nga paso, mahimo na naton pagtanom sang pechay, kamatis, talong, kag herbs pareho sang tanglad kag oregano. May madamo ini nga benepisyo, nagahatag sang limpyo kag preska nga pagkaon, makamenos gasto, kag nagaduso sang healthy lifestyle. Apang hindi lang ini para sa kaugalingon. Ang madasunod na petchay no? Kung magbuligay kita, mahimo naton mapaayo ang food security, mapabakod ang aton komunidad, kag masiguro nga may pagkaon sa lamesa bisan ano nga panahon. Mga pila ayan ka adlaw o kung ano ma-apply ka naman liwat? Every 15 days lang. Every 15 days. So, harvest time is 25 to 30 days. For pichay, harvest time. Dali ba? Dali lang. Dami pagid kong mayari di ano. Yung ginatawag na gani hindi naton pag ikahadlok ang pagtanom, kaya ang backyard gardening isa ka pagpangabuhi nga may pagbalangga sa lawas, sa isig katawo, kag sa kalibutan. Okay, Dok Jo, gani mga kahidlaw kag kasadya pamangkot naton sa inyo. Ano nga tradisyon o kultura sa inyo pamilya ang gusto ninyo nga hindi madula kag maipasa sa masunod nga henerasyon? I-share ninyo sa comment section naton. Kay Dok Jo, parting shot mo. So, salamat gid Dok Alex. Kag sa mga tumananaw. Okay. So sa masunod aton nga abangan ninyo ang episode 9 diri lang sa aton nga programa Dok Alex. Ang Hidlaw Sadya. Salamat Dok Jo kag mayong God bless and salamat Dok Alex. The Lord loves you. Sa aton mga viewers, thank you gid sa inyong paglantaw. Abangan naton ang masunod nga episode diri lang sa Hidlaw Sadya. Nakabaton ako mensahe halin sa amon. Nagalaragway dito sang madamo nga halandumon. Pang naghibi ako sang hinali sa kun kahidlaw gani sa kabukiran kong ginpakaali.
nagahulat gyapon langga ko dito sa amon. Mga ginikanan ko nagakabala ka sa akon. Utani kun makitaan ko man lang sa pabukid kagwayang, kabudlay kag kasakit ko gamag-an. Kalantahon lanto na kun makapuli na sa duyan sang akon pagkalamharon. Sa luyo mo Kabukiran Negros, sa bakni mo permi ko na handog. Ano na lang ang himuon ko karon na wala na. May nabili nga paglaom sa ako nga mga handog. Gani kun may yara nagapamati sa akong banatyagon. Idalon mo na ang kanta dito sa amon. Kalantahon lanto na kun makapuli na sa duyan sang akon pagkalamharon. Sa luyo mo Kabukiran Negros, sa bakni mo permi ko na handog. Imong hakos pamita ko gyapon, ginggikanan gapanumdum sa ko. Los Angeles News, celebrating life the way it is.